Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kag, yari nato nga mga top stories of the day. Today is January 9, 2026, Biyernes nga adlaw. House Senate inquiry sa sugar industry, ipatigayon sa Negros. Bacolod City Health Office nagpagawa sa advisory angot sa nagadamo nga kaso sa seasonal flu. 900 ka mga pulis kag force multipliers magapatuman sa karinong sa sinulog sa Kabangkalan. Mga motor nga may magahod nga tambutso sa Carlota City ginpang sikop. Kag sa Good Vibes Weekend, mamatsoy ta sa tripping ni Romain kag liwat nga pagbuhi sa organic villages sa Are You Agreeable? Natanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka Bacolod nun na nagpauli isang tatlo tanan ka mga medalya gikan sa SEA Games sa Thailand. Si Katrina Drilon Loretizo sang Barangay Montevista sa Bacolod City, miyembro sang Philippine National Rhythmic Gymnastics Team ang nagdala sang tatlo ka mga bronze medals sa mga kategorya nga Rhythmic Gymnastics Team, apparatus routine nga may 2 balls and 3 hoops, kag apparatus routine nga may 5 ribbons. Bilang isa ka student athlete, hindi lamang sa sports nag-excel si Loretizo, kundi pati sa academics. Nagtapos siya bilang magna cum laude sa kurso ng pharmacy, kag rank 5 sa 2024 Pharmacy Board Examinations. Ginpahayag sa lokal nga pamunuan sa Bacolod ang ilang pagpasalamat kag pagdayaw sa kadalag-an ni Loretizo nga naghatag sang dungog kag inspirasyon, hindi lamang sa Bacolod City kundi sa bilog nga pungsod. Ginpasiguro man sang LGU ang parahig nga suporta para sa mga atleta kag sa pagpasanyog sang sports development sa syudad. Sa number 9, one-stop shop sa Bacolod ang Palawigon Tubtub bulan sang Marso. Ginpalawig tubtub March 31, 2026 ang operasyon sa Business One-Stop Shop ukon Boss sa Bacolod City. Ini matapos ginaprubahan sa Sanggunian Panlungsod ang ordinansa nga gin-author ni Councilor Cesar Distrito nga nagatugot sa extension sang application kag renewal sang business permits kasunod sang formal nga hingyo ni Mayor Greg Gasataya. Sunod kay Councilor Distrito, chairperson sang Committee on Laws and Ordinances sang City Council, ginaprubahan ang ordinansa sa first, second kag third reading sa session sang konseho. Gipatag sa konsehal nga ang mga kliyente nga magaproseso sa business permit kag magabayad sa one-time payment tubtub sa Pebrero 28 ang maka-avail sa gihapon sang 10% discount. Samtang sumugod naman March 1 tubtub 31, wala na sang discount nga ma-avail ang mga kliyente apang wala man sang ipatuman nga penalty o surcharges. Sa number 8, mga motorsiklo sa La Carlota City nga may magahod nga mga tambutso, ginpang sikop. Pila ka mga motorista ang nasampulan sa pagpatigayon sa operation batok sa mga motorsiklo nga may open pipe o modified mufflers nga nagabiyahe sa La Carlota City. Ginpatigayon ang operation sa La Carlota City Police Station kag Local Traffic Enforcement Unit. Sunod sa La Carlota PNP, ilagin patuman ang La Carlota City Ordinance Number 2020-130 o kung mas kilala sa tawag nga La Carlota City Environment Code, ilabi na ang Section 60 tuwi sa noise reduction kag Section 62. Ang nasabit nga ordinansa nagadumili sa pag-operate sa mga motor vehicles nga wala sang muffler silencer o similar mechanical device nga gindisenyo agud mapahagan-hagan ang engine noise. Nagapanugyan ang kapulisan sa mga motorista nga mag-comply agud nga hindi madakpan kag mamultahan. Sa number 7, 900 ka mga pulis kag mga force multipliers magapatuman sang kalinong sa sinulog sa Kabangkalan. Ginpatigayon subong adlaw ang send-off ceremony kag blessings ng security forces ug equipment para sa pagsaulog sang Golden Jubilee Celebration sang Sinulog Festival sa Kabangkalan City. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Gary Alan Resuma, bagong hepe sa Kabangkalan City Police Station, masobra sa 900 ka mga security force ang magapasiguro sang safety and security sa pagsaulog sang kapistahan.
Lakip sa mga ginsend off, kaina, amo ang kapulisan, mga soldado, fire personnel, coast guard, iban pa nga mga augmentation personnel, force multipliers kag volunteers. Prioridad karon sa kabangkalan PNP ang safety sang tagsa ka mga events kag mga magabisita suno sa kay resuma. Samtang wala naman sang ipatuman nga liquor kag gun ban sa sulod sang napulo ka adlaw nga selebrasyon. Nagbukas subong adlaw ang 50th Sinulog Festival sa Kabangkalan City kag magalawig tubtob January 18. Sa number 6, isa ka rider ang patay matapos mabunggong iyang motorsiklo sa gutter. Napatay ang rider matapos nakabunggo ang iya ginamaneho nga motorsiklo sa gutter sa Circumferential Road, sakop sa Purok Active sa Barangay Mandalagan, Bacolod City sa kagabi. Sakay sa iya nga motor si alias Kiriko, 38 anyos, kag residente sa Barangay Banago sa Bacolod City. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga padulong sa sur sang Circumferential Road ang lalaki sa nakabunggo ang iya motor sa gutter, bangod sang impact, nagtabog ang rider. Gindala si alias Kiriko sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang ginbawian sang kabuhi. Gisiling ni Police Major Elmer Bonilla, ang hepe sang Traffic Management Unit, wala pa mahibaluan ang rason kung ngaan nakabunggo sa gutter ang amo nga driver. Sa number 5, bago nga contractor sa paghakot sang basura sa Bacolod City, nagpresenta na sang ilang schedule sang garbage collection. Ginpresentar sang International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated kung ISWIMS ang ilang proposed schedule sang garbage collection sa mga punong barangay sa Bacolod City. Ginpatigayon ang presentation kaupod ang Benro, mga miyembro sa Sanggunian Panlungsod kag ginpamunuan ni Mayor Greg Gasataya agud mabaton sang ISWIMS ang mga suwestyon sa mga barangay antes i-finalize ang regular schedule sa pagkolekta sang basura, ilabi na sa mga inner roads kag subdivisions. Sunod sa ISWIMS, sa sulod sang isa ka semana, nakakolekta sila sang 10,512 cubic meters ng basura. Lakip na ang backlog antes ang opisyal nga pagsugod sang ilang operasyon. Ginpayag Manila nga may ginpatuman nga engineering improvements sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Kag may 60 ka mga bag-o nga garbage trucks nga ipagamit para mas maayo ang pagserbisyo. Sa number 4, Bacolod City Health Office nagpagwa sang health advisory angot sa nagadamo karon nga kaso sang seasonal flu. May pagdamo gid man karon sa kaso sang trangkaso inibangod sang matugnaw nga panahon. Kun bulan abi sang Enero, peak sang hangin nga amihan diri sa Pilipinas, gani matugnaw ang dapya sang hangin, ilabi na kun gabi kag kaagahon. Sulod sa kay Dr. Grace Tan, ang pamuno sang Environment Sanitation Division sang City Health Office, isa ini kasahay sang influenza pero kung sa kun ano nga sahay sang virus ang nagatugas ini, hindi pa mahibaluan. Suno sa kay Tan, hindi man abi ang tanan nga ginatrangkaso, nagapakonsulta. May ginatawag na seasonal influenza o kung seasonal flu, isa ka acute respiratory infection tugas ang influenza virus, kag yara lang ini sa palibot. Ini ang mahimo magresulta sa paglain sa pamatsyag sang pasyente. Pwede mild o kung severe, kag mahimo man magresulta sa pagka-ospital, bisan gani sa pagkapatay. Kag ini nga kaso o kung ang kagang ini nga kaso may pagdamo karon sa bilog nga kalibutan sa nagliligad nga mga binulan. Simptomas ini amo ang paghilanat, ubo, sakit sang ulo, pananakit sang lawas, pangluya, kag sore throat pati na runny nose. Para hindi makapanglaton o kung malatnan, mahimo magtabon sang baba kung nagaubo. Magpractice ang proper hand washing. Kung nagalain ang pamatsyag, hindi na makikita sa iban nga tawo kag magmask. Likawan ang pag-uyat sa mata, ilong kag baba kung wala na makapanghinaw. I-maintain ang 6 to 8 hours nga tulog kag mag-inom sang tubig kag proper nutrition. Regular man nga tinuan ang mga areas nga masami ginadapuan sang virus. Kung maglain ang pamatsag, magkonsulta sa doktor. Sa number 3, matapos ang masobra sa duha ka bulan nung balin sa nag-igo ang bagyo nga Tino,
Plano karon sa lokal nga panguluan sa Castellana nga isayluhon ang mga nawad-an sang puloy-an sa mga tents. Suno sa kay Remuel Laho, ang PIO sang Banwa padayon ang pagpahamtang sa mga tents gikan sa Office of the Civil Defense sa Kolehiyo de La Castellana para temporaryo nga masayluhan sang 83 ka pamilya o kon 319 ka mga individuals bangod kuwaon naman balik sang eskwelahan ang mga classrooms karon nga nagbalik na ang klase. Suno kay Laho, target nga matigayon ang transfer sini nga weekend. Pero suno sa iya, may iban pa nga mga Tino-affected evacuees nga nagatiner sa nagkalain-lain nga mga evacuation centers nga napahamtang sa nagkalain-lain man nga mga barangay. Sa karon suno sa kay Laho, may 370 families ug 1,339 individuals ang na-displace bangod sang Tino. On process na ang procurement sang duta sa 8 hectares nga relocation site sa Baksay sa Barangay Robles suno sa kay Laho. Para ini sa mga nadulaan sang balayo kung na-wash out, sang mag-igo ang Bagyo Tino. Gikan sa budget sang LGU para sa land banking, ginkuha ang bayad para sa duta suno sa kay Laho. Temporary namon nga patiniran kitungod nga need na classrooms mong for classes. So may gin-procure na kami ma'am, may ginbakal na ang Banwa nga 8 hectares nga lot within diri sa Barangay Robles. Ari sa may Baksay area, siya na Baksay. Amo na sa for permanent na namon nga relocation site relocation site sa affected naton nga mga severely affected digid lang wash out nga number of families sang last nga Bagyong Tino. Sa number 2, bulkan kanlaon liliwat na naman nga nagbugas ang abo sinigid lamang nga hapon. Sa advisory sa National Disaster Risk Reduction Management Council, ginapahalong ang tanan bangod sa posible nga pagtupa sang abo gikan sa pagbuga sa bulkan kanlaon sa southwest direction mga 1:45 sini nga hapon. Sa nagligad lamang nga adlaw, makaduha ka beses man nga nag-ash emission ang bulkan. Ang una, naglawig sa masobra sa 6 ka oras. Sa piya ka bahin, opisyal nga gina-turnover ni Office of the Civil Defense Western Visayas Director Raul Fernandez ang chairmanship sang Regional Task Force kanlaon kay OCD Negros Island Region Director Donato Sermano III kaina. Ginsaksihan ini mismo ni Civil Defense Administrator kag NDRRMC Executive Director Harold Cabreros ang turnover. Suno kay Sermano, iya nga gina-reaffirm ang iya nga commitment angot sa collaboration, preparedness kag decisive action para mapangapinan ang komunidad. I am fully committed to upholding the principles he championed, following the path he has set, and ensuring that the legacy he has built will be responsibly carried forward and further strengthened. In this capacity, I reaffirm my commitment to collaboration, preparedness, and decisive action in protecting our communities. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Mismo diri sa Negros Occidental pati gayunon ang Senate House Inquiry angot sa ginapangatubang karon nga pagpanghangkat sang industriya sang kalamay. Gin-announce ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga ang amuna ang mag-host sini nga ang among House Senate Inquiry ang pati gayunon sa Enero 23 kag ini ang pamunuan ni Representative Mark Enverga para sa House kag si Senator Francis Pangilinan naman para sa Senado. Suno kay Benitez, ini kasunod sang resolution nga iyagin file kung sa diin siya ang nagpanawagan sang Joint House Senate Inquiry sa sugar industry. Importante ini nga bagay para tigayon mabatian ang mga tingog sang farmers suno sa kay Benitez para mabuligan ang sugarcane industry. Ginabiabi naman ni Negros Association of Chief Executives Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. Maayo naman kuno lang gid nga maklaruhan ang tanan suno sa kay Escalante. Damlag pa, nagpadala man sang ilang nga panindugan ang Negros Ace paagi kay Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel para sa presidente. Para kay Escalante, mas mayo nga ma-institutionalize ang mga policies kaangay na lamang sang sugar importation nga isa man sa mga ginalantaw nga nagaapekto sang industriya.
Ang grupo sa mga sugar planters nagasilinga yara ini karon sa krisis. Ang pagsarurot sang presyo labing nagaapekto sa mga sugar farmers kag millers suno sa iya. Mayara gani sa mga nagalantaw nga magabiya na sa pagpananom sang tubo bangod sang kaperdihan. May mga positive development naman nag-implement sa SRA. Pero manami, igit na ma-institutionalize lang. Mayroon kay Senator Kiko. Senator Kiko is involved. Kagang house naton, dako na bagay. Dako na bagay. Kasi Senator Kiko is more on institutionalizing policies. No? So in our case, sa sugar industry, importation. May mga parameters that should be met before maka-trigger sa importation proceedings. So na-institutionalize na. Not just siguro sa sugar, but even sa rice eventually. No? So, to protect the industry. Kagyari naman ang papabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo siningo weekend. Namitan ka magkaon sang kansi. Aragoy, kansi sa batchoy, ma-imagine mo bala ang sabor. O kung ribs sa batchoy. Ini ang specialty sang isa ka kalan-an nga aton kadtuan. Ini siya nga kalan-an ang gamay lang kagyara sa igad sang dalan, pero bangod sang iya nga pinasahi nga ribs nga batchoy kag kansi nga batchoy, dinadagsa siya sa mga bisita kag sa peak sang iya negosyo makapaubo siya sang 500 kayahong sang batchoy sa isa ka adlaw. Inakatuan ta buwas sa tripping ni Romeng. Kag bangod sang success sang Tierra Madre kag sang slow food movement, nagtililipon ang nagkalalain nga sektor. Halin sa academe, mga estudyante, mga organic farmers para liwat buhion ang organic villages diri sa Negros Occidental. Ina naman ang istoryahan ta sa Sunday sa Are You Agreeable? Shoutout anay sa atong live viewers. Subong hapon si Chong Malan de la Cruz. Mayang hapon kuno sa tanan si Ma'am Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Sir Roming. Digicast sending prayers. Si Mary Grace Moreno. Good evening, sir. God bless. No? Kag si Joshua Margate. Kag balantayan gali next week no sa aton nga weather update balantayan naton do may isa ka ginabantayan gina-monitor kon sa pag-asa nga do may possibility nga may mabuo nga isa ka low pressure area no sa gwa sang Mindanao, pero inabalantayan by next week no padayon kita maga-monitor sa lakat sang panahon para makahimo kita sa nagakaigo nga preparasyon. Pagabuyan tong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa Lunes, ako si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.